Mayor Jerry Treñas nagpasalamat sa malinong obserbasyon sang Semana Santa. Alkalde ginpasalamatan ang mga departamento nga nagbantay sa 4 ka adlaw nga pagpamalandong. Ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas ang malinong kag matawhay nga obserbasyon sang Semana Santa sa syudad sang Iloilo. Suno sa alkalde, bisan pa paano may mga simbahan nga nagbalik sa mga aktibidad para sa mga pumuluyo, kaangay na lang sang prosesyon kag bisita iglesia. Nahibaluan, masulod man sa 2 ka tuig nga temporaryo ginuntat ang mga aktibidad sang simbahan bangod sang pandemya. Ang aton nga paghiwat sang Semana Santa do kanami, I think may mga simbahan nga nagasugod na balik sa prosesyon, may araman simbahan nga daw gabantay pa. But on the whole, I think our people started going back to church. May araman Japon kulba, but doga matamat na balik. Ginpasalamatan ni Mayor Treñas ang mga departamento nga wala nagpahuway para magbantay sang dalanon kang mga simbahan para masiguro ang kalinong sang palibot. Suno sa alkalde, nangin alerto ang PSTMO, gani nalikawan ang anuman nga dalagong emerhensya sa dalanon. Nakabulig man ang pagpanghanda sang CDRRMO kag City Health Office, lakip ang pagbantay sang kapulisan. On the whole, I think everyone did their job. Mahayugid, kawhay aton nga traffic, and ang aton nga CDRRMO ready man, handa man sa tanan, including our policemen. Nahibaluan, Miyerkules ang nagligay nga semana ang ulihi nga trabaho sa mga empleyado sa gobyerno, buot silingon, 4 ka adlaw ang pagpamalandong sa tion sang Semana Santa. Nagalaom ang alkalde, gingamit sa mga empleyado ang tion para makaupod ang pamilya kag makabanding samtang nagapangamuyo. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol. Pagbulig sang 5-man urban search and rescue team sang CDRMO sa probinsya sang Capiz bangod sang baha, gindayaw ni Mayor Jerry Treñas. Gindayaw ni Mayor Jerry Treñas ang 5-man uswag search and rescue team nga nagpadulong sa probinsya sang Capiz para magbulig sa mga naapektuhan sang baha. Sa flag raising ceremony Lunes sang aga, ginpabutyag ni Mayor Jerry Treñas nga nakabaton siya sang abiso gikan sa user team nga luyag sa mga ini magbuluntad sang serbisyo para sa mga kauturan sa Capiz. Ang ini nga buluhaton suno sa alkalde ang dalayawon gid bangod sang paghatag sang serbisyo sa isig kapareho. Sa aton nga CDRRMO, pasalamat din ako kay ang ilang rescue team nag-volunteer na makadto dito sa Capiz sa ining problema sa baha. No? Why ako nag-expect nga sila mismo ang nangayo sa akon nga permiso para makakadto to sila. I am very proud of them, and I think all of us should be very proud of them. Sa pila ka adlaw nga pagbulig sang user team sa PDRRMO sang Capiz, sila ang nakarecover sang 2 ka bangkay nga posible na lunod sa baha. Ginahulat karon ni Mayor Jerry Treñas ang mangin rekomendasyon sang CDRRMO kung paano pa makabulig sa mga banwa nga ginbaha bangod sang Bagyo Agaton. Nagbulig to sila sa PDRRMO sang Capiz. Nagbulig sila retrieve 2 ka bodies. Pero I was told nga damo pagalay nakitaan. And I think gawlat lang ko sa kay Donna kung ano recommendation niya. Ang Capiz kag ang norte nga bahin sang Iloilo ang pila sa mga nahalitan bangod sang bagyo sang nagligad nga semana. Ginatunan man kung paano makabulig o kung makahatag sang financial assistance sa mga apektado ang Iloilo City pagkatapos na sang eleksyon. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.